88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga infeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sipon kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ng India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahit. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras sa 88.1 Kader FM, Philippine Standard Time, alas 4:45 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Hapon siyudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sang Archdiocese of Capiz, ini ang 88.1 Kader FM.
Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagapalayag kita sa kahanginan, pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ining estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Pagawin kita sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuwi sa COVID-19 diri sa aton nga programa Kasak Special Coverage sa aton nga edisyon sa mga adlaw sang Webes, petsa 27 sa bulan sang Mayo tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, akong inyong mangin alagad. Mangin kaupod ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo ni si Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainabos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Saluhat mayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad, sa mga nakatutok sa aton, nagapamati sa ilang mga radyo sa 88.1 Kadar FM. Sa 47 ka mga kabarangayan dari sa syudad sang Rojas, 2 ka distrito sa probinsya sang Capiz, kag sa mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan dari sa Western Visayas. Mayong hapon mga kaalagad, happy Thursday afternoon. Nagapalabot makita sang pagtamyaw sa mga kaalagad naton nga nakatutok via live streaming sa aton nga official Facebook page. Mayong hapon sa inyo tanan. Kamusta ka mo mga kaalagad? Pila na lang kaadlaw ang nabilin sa bulan sang Mayo, kag daw kasano lang ang mga inhadlaw. Bago kita nga magpadayon sa aton nga programa diri sa Kasak Special Coverage, yari danay ang pila ka mga pahanumdom COVID-19 prevention gikan sa Capiz Provincial Health Office. Sa subong nga nagatinaas ang aton nga kaso diri sa probinsya, halungan gid ang aton mga ginikanan kag mga katigulangan nga nagaedad sang 60 pataas, bangod delikado sila nga matapnan sang virus. Ipaiway ang pagbeso-beso sa ila. Mahimo man nga gamiton ang social media sa inyong komunikasyon agud mabulong ang inyong kahidlaw. Gani sa aton mga lolo kag lola, magpabakuna na agud protektado ka batok sa COVID-19 nga balatian. Ang bakuna naghatag sang kabakod sa imong immune system agud din nga mabatuan ang makamamatay nga virus agud malikawan ang grabe nga infeksyon kag sintomas, malikawan nga maospital kag mahilayo sa peligro sang kamatayon ang imo nga kabuhi. Magpabakuna na sa imo nga proteksyon. Dali na sa Bida Vaccination. Ini nga pahanumdom ang bulog nga ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang sining estasyon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa sininga tinion mga kaalaga, dire-diretso kita sa pagdulong sa inyo sang update sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakaulihing update sang Capiz Provincial Health Office, kagahapon nga adlaw mga kalagay, nakadugang na naman sang 48 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 diri sa aton probinsya. Sa karon naglabot na sa 441 ang mga aktibo nga kaso sang COVID-19. Ito na mo ini ang 17.50% sang kabugusan nga kaso. 13 ang na-record kagahapon nga nagdugang sa mga numero sang nag-ayo sa nasambit nga balatian kag nagtaas na sa 1,960 o kung 77.78% ang total reported recoveries.
Kagahapon nga adlaw nakadugang man sa tatlo ka mga individual dugang sa mga numerosong napatay bangod sa COVID-19 kag nagtaas na sa 119 o 4.72% ang kabugusan nga kaso sang mga ginbawian sang kabuhi. Ang probinsya sang Capiz ang nakarecord na sa 2,520 ka mga kaso sang COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa update ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development, kagahapon nga adlaw nakadugang sang 408 ka mga bag-ong nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Region 6. Nagikan ini sa probinsya sang Antique nga nakarecord sang 34 ka mga bag-ong nga lokal nga kaso, 48 sa probinsya sang Capiz, 11 sa probinsya sang Guimaras, samtang 110 sa probinsya sang Iloilo. 27 naman ang nadugang sa probinsya sang Negros Occidental, samtang 96 sa syudad sang Bacolod. Sa syudad sang Iloilo, 76 sa mga bag-ong nga lokal nga kaso, 4 sa ilang mga LSI ay nagpositibo man sa COVID-19, samtang 2 sa returning overseas Filipinos. Sa kabugusan, nagdangat na sa 44,350 ang total cumulative of COVID-19 cases sa bilog nga Region 6. Sa karon, 5,977 ang total active cases. Sa kaparehas nga report, kagahapon nga adlaw, nagtaas naman na sa 37,272 ang total reported recoveries matapos nga makadugang sang 302 ka mga bag-o nga recoveries kagahapon. 13 ang dugang sa mga numeros ang napatay kag nagtaas na sa 1,087 ang total reported deaths. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang subong nga adlaw mga kaalagad, nakadugang sang 6,483 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Bangod sini nagdangat na sa 1,200,430 ang total number of COVID-19 cases sa bilog nga pungsod. 48,109 ang tibo nga kaso kag nagka-record sang 4,335 nga mga bag-o nga recoveries. Naglabot na sa 1,131,942 ang total reported recovery. Samtang 200 tayo naman ang mga bagong numeros ng napatay kag naglabot na sa 20,379 ang total reported deaths. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kaso ng COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bilog nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong ko sa inyo ang mga detalles ng mga nakalinyadan naton nga mga balita. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos ang importante nga mga pahibalo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga infeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini nahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pagpuyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian kag nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kung mag-ubo o kung maghatching gamit ang tissue o kung panyo.
Ligawan nga magkadto sa mga mataw nga lugar kasubang sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatsyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. C. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Beat the solusyon sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage, kagyari na ang aton nga mga headline. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita National, FDA amyendahan ang emergency use authorization sang Pfizer vaccine para magamit sa mga kabataan nga nagapangilaron sang 12 tubtob 15 anyos. Kasak Special Coverage. Kasak. Samtang Metro Manila mayors ginrekomendar ang vaccination sa mga essential workers kag pagpalapad sang kapasidad sa mga establishmento. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Balita Regional, syudad sang Iloilo, nag-aapilar sang dugang nga mga health workers kag medical equipment. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Samtang provincial government sang Negros Occidental, ibalik na sa original nga 5-day work week ang operasyon sang Kapitolyo bago sa pagbubuo sang kaso sang COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak. Kag balita diri sa syudad sang Rojas City Anti-COVID Task Force nagpatigayon sang hinunanon agud ni hinalaan ang sitwasyon sang COVID-19 sa syudad. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Plano nga amyendahan sang Food and Drug Administration ang emergency use authorization sang COVID-19 vaccine nga Pfizer agud nga magamit ini sa mga kabataan nga nagapangidaron sang 12 tubtob 15 anyos. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Maria Jean Lorin Balgo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginaanonsyar sang Food and Drug Administration nga mag-a-issue ini sang amendments sa emergency use authorization sang COVID-19 vaccine nga Pfizer agud pwede nga magamit nga bakuna para sa mga kabataan nga nagapangidaron sang 12 tubtob 15 anyos. Suno kay FDA Chief Dr. Eric Domingo, ang nasambit nga brand sang bakuna amo ang pinakauna nga naprobahan sang ahensya nga COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sang nagligad nga semana pet sa 20 sang Mayo, nag-apply sang amendments sa iya sini EUA sa nasambit nga kumpanya. Ginpahayag dugang ni Domingo nga aprobado na ang amendment nga ini sa Estados Unidos. Suno diri plano man nga magpagawa sang updates sa UAE sang Pfizer ang FDA agud nga iupod sa mga pwede bakunahan sini ang mga nasambit nga priority groups nga sandig sa mando sang National Interagency Task Force. Sa datos ng Department of Health, masubra na sa 1 milyon nga mga Pilipino ang nakakompleto sang bakuna. Samtang kapinaman sa 3 milyon naman ang nakabaton sang first dose sa mga COVID-19 vaccines. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga Balita National, ginrekomendar sang mga Metro Manila mayors sa National Interagency Task Force nga pagasigura ng vaccination sa mga essential workers sa National Capital Region. Subong man ang pagpalapad sa capacity sa mga establishmento kung pagbalik sang mga negosyo sa nasambit ng mga probinsya. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibaluan natin sa report ni Alagad Leonard Mira. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Unilupod nga ginrekomendar sang Liga sa mga alkalde sa Metro Manila ang pagpangbakuna sa mga A4 prioritization category o kon mga essential workers. Tanan nga mga essential workers magluwas lamang sa mga work from home ang depenasyon sang NIDA sa nasambit na priority group. Suno kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Binhor Abalos, ginkasugtanan sa ginhiwat kapag sinapol sa mga alkalde ang pagpapalapad sang capacity
agud nga mas madamo ang makapatigayon sa aktibidad kag makabalik sa negosyo. Dugang pas sini, ginhinyo man sang grupo nga pataason sa 50% ang seating capacity sa mga simbahan, samtang magapabili naman sa alas 10 tubtob alas 4 ang curfew hours. Suno pa diri, preparado na ang National Capital Region nga amat-amat nga maghaluga sa mga restriction bangod sa report sa Department of Health nga naganubo na ang kaso sang COVID-19. Sa datos ng DOH, nakarecord sa 988 ka mga bago nga kaso sang COVID-19 ang NCR kagahapon nga nagpataas man sa active infection sini sa kapin 11,000 o kon 23.92% sang kabugusan nga mga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Leonard Mera, 88.1 Kadar FM. Special coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa Balito Regional, nag-apelar sa karon si Iloilo City Mayor Jerry Trias sa dugang nga mga health workers kag medical equipment para sa syudad sang Iloilo bangod sa padayon nga pagtaas ang kaso sang COVID-19. Para sa pagdulong sang detalye sang sini nga balita, ibaloon naton sa report ni Alagad John Rafael Fabriga. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Nag-aapilar si Mayor Jerry Trias sa Department Nag-aapilar si Mayor Jerry Trias sa Department of Health or DOH Central Office sa dugang nga mga health workers kang medical equipment bangod sa padayon nga pagsinaka sang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Sunod sa alkalde, mas mataas na ang kaso sa mga pasyente sang COVID-19 sa numero sa mga nag-aatender ng mga medical workers sa syudad. Dugang pa sini, bangod sa liwat nga pagsipa sang kaso sang balatian, nagademanda ang sitwasyon sa dugang nga pagkinahanglan sa mga medikal nga kagamitan. Sa sulat nga ipadala sini sa DOH, nagahinyo si Trias ang dugang nga ventilators, oxygen tanks kag ancillary equipment, test kits kag subong man mga personal protective equipment. Dugang pa sini, ginhinyo sini nga manduan sa ahensya ang mga ospital nga taasan ng ila COVID-19 bed capacities, particularmente ang Western Visayas Sanitarium sa Santa Barbara, Iloilo kung sa diin sunod diri mayara pa sa nagakaigo nga espasyo. Samtang kadungan sa mga nasambit nga inyo ang pagapilar sang alkalde sa dugang nga mga COVID-19 vaccines. Sunod diri naglabot na sa kapin 92% sa mga nag-alabot nga mga bakuna ang naubos na panghatag. Sa datos ng syudad, kaghapon nga adlaw naglabot na sa masobra 1,001 ka mga kaso ng COVID-19 ang na-record sa Iloilo City, samtang kapin sa 200 na ang mga nagkalamatay. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo, ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Kadar FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang kabalikaran sila katabo sa siyudad ng Iloilo, sa Negros Occidental, amat-amat lang nga nagkabalik sa normal ang mga operasyon sa provincial capital. Igabalik na igabalik na ang 5-day work week o kung 5 kaadlaw nga pisikal nga pagkatos sa opisina para sa provincial government. Para sa pagdulong sa detalye sang sini nga balita, mangin kaupod natin para sa live report Alagad Apo Queen Labrador. Special Coverage. Kasag Special Coverage. Bangod sa amat-amat nga pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa probinsya, igabalik na sa anay 5-day work week ang trabaho sang empleyado sang provincial government sang Negros Occidental. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, magkapapanaog ini sa executive order na tuhoy sa regular nga numero sang working days sa Kapitolyo. Ginpahayag naman ni Provincial Administrator Ray Fernando Diaz ay giningalanan sang Department of Health ang probinsya nga yara na sa low-risk area, samtang nakitaan man ang pagnubo sang kaso sang nasambit nga balatian, rason nga posible na nga magbalik sa original nga working schedule ang provincial government offices. Samtang dugang pa ni Diaz, lunsay naman nga nag-ayo ang mga empleyado nga nalatnan sang virus. Bilang preparasyon mag-set up sa mga desks sa guwa sa mga air-conditioned offices bilang safety measures agud maprotektahan ang mga empleyado. Dugang padiri pagagamito naman sang iba nga empleyado sang Kapitolyo ang mga opisina nga wala sang aircon kaparehas sang sa 3rd floor sang multi-purpose building sang alfresco area. Matandaan naging patuman anay ang 4-day work schedule sa mga empleyado
Kung sa diin ng Biyernes nga adlaw amo ang work from home, kaupod na ang mga health workers kag mga empleyado sang Provincial Health Office. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang balita diri sa syudad sang Rojas, nagpatigayon sa isa ka hinunanon ang Rojas City Anti-COVID-19 Force para hibaloon ng sitwasyon sa COVID-19 sa syudad. Samtang Mayor Ronnie Dadivas ginaduso sa karon ang Modified Enhanced Community Quarantine. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, hibaloon naton sa report ni Alagad John Kenneth Fabregat. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagsinapol para sa isa ka hinunanon ng mga katapos ang otoridad sa syudad sang Rojas sa pagpanguna sa Rojas City Anti-COVID Task Force agud dinalaan ng mga tikang agud matap na ang padayon nga pagsakas ang kaso sang COVID-19. Lakip sa tambong ang mga katapos ng Rojas City PNP, BFP, CDRRMO kag Philippine Coast Guard may kaangtanan sa plano nga pagpatigayon sang border checkpoints sa pila ka mga entry and exit points sa syudad kag masugot nga pagpatuman sang health protocols. Padayon naman nga ginaduso ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas ang liwat nga pagpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine sa syudad bilang nagaisahanon nga pamaagi agud makontrolar ang nagataas nga kaso sang COVID-19. Suno sa pahayag sang alkalde, kapoy na gid ang mga frontliners samtang puno na ang mga ospital kag facilities. Dugang pa ni Dadivas, pinaagi sinasambit nga lihok, mapahagan-hagan ang trabaho sa mga frontliners kag mahatagan man sila sang tsansa nga makapahuway. Panugyan sini sa mga pumuluyo, ginahimo sang city government ang tanan agud maproteksyonan ang pumuluyo sang syudad. Nagalaom ini kag nagahinyo sang bulig kag suporta pinaagi sa simple nga pagsunod sa minimum health standards para sa kaluwasan sang tanan. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabregat, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang mga balita gikan diri sa Kasak News Center nagindulong sa inyo sang 88.1 Kader FM correspondent. Oras natin mga kaalagad, alas 5:09 na sa hapon. Pagkutob na namang diri ang aton nga programa. Madamo nga salamat sa tanan nga nagupod sa aton sa ilang nga mga radyo kag subongan sa Facebook live streaming. Bago ako magtapos, ginatamiw natin danay sa mayong hapon si Ma'am Tessie Betsaida Bulkerin, si Ma'am Annabel Alvarez Acepcion, Ma'am Paula Bulkerin, Ma'am Neng Lids, Dominga Dunuan, pag sa tarang nga naglantaw sa aton. Kita lawat boss nga adlaw mga kaalaga alas 4:30 tugtub alas 5 sa hapon para sa padayon nga pagdulong sa inyo sang importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 nga dapat ninyo may baluan. Sa pangalan sang kabubusan nga broadcast station team sa aton overall chairman His Eminence Jose Cardinal Advincula, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Renflor, sa pangalan sang aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr., aton Station Manager Reverend Father John Dave Ibalia, kay sa mga Technical Directors Engineer RJ Borja, alagad Ningning Wego, kag akong partner technical alagad Maria Jean Lorin Bagdo. Sa so, naman ang inyo nangin alagad nangin kaupod ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM Kasak Special Coverage. Sa panahon ng pandemya, mangimahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasa